Ang sala ginasiling nga isa ka misteryoso nga butang. Apang maabot kinang tiyon, nga ini may katapusan. Ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review sa atong nga leksyon sa eskwela sa Batika. Isa ini kay Ilonggo nga translation sa atong Sabbath School lesson sa kada semana. Ginadala ini sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomadong, inyong masunsun nga host sa sini nga programa naton ang pagtuon subong. Kagyari ang akong mga bisita upod sa New Fight Bagohanon kag sang batid o kung karaan na naton mga kauturan nga nagabadbad nagasaysay sa aton nga leksyon. Ari si Sir Arnold Pistan, originally from Capiz. Isa siya ka-graduating student diri sa aton nga School of Theology. And soon, pila na lang kabulan matapos na siya. And hopefully, not long from now, mangin pastor man siya katulan sa iba. Sir Arnold, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor, no? Kag mayong adlaw sa aton nga mga kauturan. Kabay pa nga ang Diyos sa pagidait, magahatag sa aton sang kaalam, samtang kita magabadbad sang iyang mga pulong. Nagkabay pa nga ang iyang balaang espiritu magapakig-upod sa aton subong. Yes, Sir Arnold kanami. Kabay pa ang iyang balaang espiritu will be with us this very moment. Ang ako ni pakilala nga ikadwa mga kauturan, temen na inyo makita and you have enjoyed inyo na nakita ang iyang kaalam mga kauturan sa paghatag sa mga punto sa atong nga leksyon. Siya subong ang atong nga dean sa School of Theology diri sa Central Philippine Adventist College. Wala sang iban si Pastor Dr. Rafael Carado. Pastor, mayang adlaw sa imo. Mayang adlaw man, Pastor. Mayang adlaw, Brother Arnold. Upod sa aton mga kauturan nga nagapadayon sang pagpamati no sang aton nga pagtuon sang leksyon. Kabay pa madamo naman kita sang mapulot karon nga mga leksyon kag ini aton gid maaplikar sa aton kabuhi. Yes, thank you gid. Sakto na Pastor. Damo gid kita sa mapulot karon kanami Ilonggo mga kauturan. Ang aton nga leksyon 7, the problem of evil, ang problema sang sala. Okay. Para ini sa Pebrero 8 pagkadto sa Pebrero 15. Sa hindi pa ato na naidukong ato mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningatiyon Ginoo, nagapalapit kami sa imo, amon ini ginatugyan nga pagtuon karon kabay pa nga ang balaan nga espiritu magadihon panagiya sa amon mga paunaw na agod nga amon gid mahangpan ang mga leksyon, mga punto nga ginadala sini namon nga leksyon sa sini nga semana sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon mananobos. Amen. Amen. Yes, Sir Arnold, ang aton sadsaran nga teksto. Ang aton nga sadsaran nga teksto sa aton nga pagtuon subong makita sa Bugna 21, bersikulo 4, nga nagasiling. Pahiran niya ang tagsa kaluwa sa mga mata nila, kag wala na sing kamatayon, ukon kalisod, ukon paghibi, ukon kasakit pa, kay ang mga naon ng mga butang nagtaliwan. Yes, and that's correct. Thank you. God bless mga kauturan sa atong leksyon. Pastor Rap, the problem of evil. Ang langit, himpit, pero dito nagsugod ang Kalautan. Ang kalautan. Yeah. How come, Pastor? And then, ano pagid ang iaton nga ginapabot sa sininga semana regarding this very controversial topic, the problem of evil? So, ang aton nga leksyon,
introduction no, sa atong leksyon naghambal nga madamo nga mga tao ang palamangkutanon. Naga search sang kung ano gid bala ang rason sa mga pag-antos san o ini matapos kag paano ini solusyonan no. Ini tanan nga mga palamangkutanon halos ginapamangkot ini sa tanan nga mga tao nga nag-agi na sa aton history sa kalibutan. Do halos bisan sa aton nga panahon karon nga ang may mga suffering so amuman nga mga palamangkutanon kihapon ang aton nga pamangkot pastor kag ang Biblia ang aton leksyon naghambal nga ini tanan bulhaton sang yawa kag ginsugdan ini sang yawa kag isa ini ka misteryoso nga bagay nga wala sang insakto nga sabat o kung explanation Yes, no and that's correct. kung sa tanan ko paano why kag how ang Biblia nagambal nagapaintindi nga ini tanan is a mystery of sin kag tungod sini nga semana aton makit-an nga we need also a mysterious savior. And that's correct. Mga kauturan, that's correct. Misteryoso ini ang sala. But at least, over and above, we have a very perfect God that can solve. Bisan karon hindi kinaton mahangpan pa. But one day, God will explain to us why. Yes, Sir Arnold, ano pa gini mo na talupangdan sa aton nga introduction? Yes, Pastor, no? So, ang problema sa kalautan, daw isa ka sentro nga filosofiya sang iban nga relihiyon, no? Nga padayon Japon nga ginadebatihan, no? Nga gina-tried nga i-address ang apparent contradiction, no? Sa tunga sang presensya sang kalautan kag pag-antos, kag ang makagagahom nga Dios. How come nga ang aton nga all-knowing God, all-powerful God, how come nga kay balo kita nga kaya niya nga eliminate ang suffering kag ang pain. So how come nga sa gihapon nagapakig-upod ang kaayuhan kag ang pag-antos. Yeah. So ina nga mga palamangkutanon we will address. Yes. Hindi ginaton maigo gid perhaps ang sentro because ang aton time, but nevertheless we can address a little bit about the question how come nga may suffering ang kalibutan, nga ang Diyos naton is a very powerful God, nga pwede yan na ma-eradicate, pwede yan na mapanas, pero nga wala kagkaroon. Pero ang kanami lang Doc Rap kag Pastor Arnold, Sir Arnold, nga ang Ginoo one day iya ginikwaon. Iya ginikwaon. And then later on, we will just rejoice with Him. Sumala sa memory text. Yes. That one day God shall wipe away our tears. Doc Rap, balik ko sa imo. How long, O God, balakuon ini, palamangkutanon ini ni Salmo David regarding sa suffering. Kaya si David mismo, nagantos man mo. Grabe ang mga pag-anto na nagyan ni David. So, ano, Doc Rap, ang aton mga punto makuha? How long, O God, ining suffering nga magpabilin diri? Samtang ko nagabasa no sang aton leksyon, nagapangita man ako sang sabat. Kahit ini palamangkutanon ni Job, ni Jeremias, ni Malakay, ni Habakuk, no? Kag ni David. Kag ang nakitaan ko lang nga sabat diri daw ang ara sa pamangkot ni Juan sa bugna, no? So, pagpamangkot niya how long, kag ang sabat dito actually is in a little while. Gamay na lang, no? Gamay na lang nga pag-antos. Hasta nga matapos masilyuhan ang tanan nga mga katawhan sang Dios. Sumala pa dito ya sa bugna, no? Bugna sa gihambal sang bugna. Pero ang iban nga mga teksto diri daw wala sila yan na sabat wala sa ilang nga palamangkutanon nga how long. Pero ang mga suffering, no, nga matabo sa kalibutan. Pero ang sabat lang gid is matapos ini
matapos gid ini nga mga butang, no, tungod kay ginapasalig man sa lain nga bahin sang Biblia, kung imo basahon sa lain nga mga bahin sa Biblia, nga ang Dios he hates ano nang hate sa Ilonggo, ang Dios nagaakig sa sala o kung sa kadautan. Tungod sa iyang kaakig sa kadautan, siya man nagasaad, no, kag nagasabat nga iya gid ini tapuson. Sa hindi madugay. Tapuson gid niya ini. So amo ni Dok ang ako nakita nga sa likod sang malaba nga mga palamangkutanon may ara gid paglaom. One day tapuson gid sang Ginoo. Yeah. Hindi gid nga sila nga iyagid palawigon astra nga madula ana kita sang sang ginawa. Yes. But God ang punto diri siling David kag mga propeta di lang gid magkataka. Just hold on because one day evil will be eradicated. Yes, Sir Arnold. Yes, Pastor, no. Ang aton nga mga salmista, si Salmista David, si Job nagapalamangkutanon man, Pastor, nga abala nga sa tion sang napangita ta ikaw wala ka, nga abala Ginoo nagapanago ka, no? Kung nagapangita ako sang kasanag ang nagaabot ka dudulman. So hindi masarangan maintindihan sang aton nga mga salmista o bisan sa aton man nga how come nga nagaara ya sa kaayuhan ang mga malauton apang kami nga nagatuo sa Ginoo nagaatubang sa mga kangit-ngitan, no? So kaangay ni Kristo, no, nakaangkon siya sang kasakit, no, kag bisan sa physical niya kag sa emosyonal hangyo sa iya amay nga nang Ginoo nga aging talikdan mo ako, no? So sa aton mga kautoran, no, sa aton nga kabuhi subong makapamangkot man kita nga Ginoo hasta san-o pabala ini nga pag-antos. Yeah. Sakyan ko, Sir Arnold, ang imo nga punto. Ito si Kristo sa cross. Aba lama sa bagtangin. My God, my Father, why thou hast forsaken me. Pero ang punto, it was not long. Yes. Oh. It was not the same day nagsabat ang Ginoo sa iyo. So, amo man sa ato. Hindi man gid nga subong-subong masabat, but nevertheless, one day madula gid ini. Wala gid kita tayo ng panahon. Gumilagid, Dok, no? Inang sabat abi sang haulong, hindi makita sang tao. No? Amo na ang ginambal bala sang leksyon. Bala nga, sa aton nga tawhanon nga panguna-una, siling diri, hindi malagas bala sang aton utok, ang sabat sina. So, hindi ta malantaw kag makita kung san ugid. No? Praise God nga nagapati kay sa Biblia. May ara Biblia nga nagambal nga may ara gid ya paglaom sa unahan kag kung ibase na kon ini no sa pagtuon ta sa Book of Judges, ang cycle of sin, repentance and restoration, ang Book of Judges daw cycle lang na siya nga sa panahon nga ang tao gani magakaray na balakuon no kag magsinggit na sa Ginoo, naugan gid siya sa Ginoo. Kag kadtuan gid siya sa Ginoo. And we are hoping one day tanan nga mga balakuon ta pamatian kag kadtuan gid sa Dios. And that's correct. And that is kaya natong leksyon sa sining quarter, Pastor and Sir, it's about God's love and justice. So one day ang Ginoo magahukom gid sang dagta sang sala. Yes. Amo na kag magapangibabaw gid ang gugma. That's why sa aton sa sara nga teksto mabot gid nga mo God will wipe away all tears. Yes. Sir Arnold, sa imo, there are many things we do not know. Ano imo na talupangdan diri sa Yes, Pastor, no. Damo kita nga mga bagay nga wala nato naintindihan kag nabalaan. So nagapakita lamang na sa aton nga tama kalimitado ang aton nga panguna-una, Pastor, tungod sa sala. So kung kisa makapanguna-una kita, no, kaangay ni Job, no, ang kamatuoran sa tawo hindi gid naton maintindihan, no, ang buot silingon sa mga butang nga nagaabot sa aton nga kabuhi. Apang, no, kung kita nagapati nga nagatuo sa Ginoo nga
bisan pa hindi naton maintindihan, hindi buot silingon nga wala sang sabat, pastor. Wala sabat. And that's correct. Amo na kanami gid nga bisan hindi naton magsinan, it does not mean nga wala da tungod nga dulong aton makita. It does not mean wala da ang Ginoo. Yes, Doc Raf. Ining Monday lesson do nagpahinumdum ni sa ako sa previous tang mga lesson bala nga nagahambal dito nga ang aton makita no sa samtang kita nagasabat sini nga mga palabangkutanon amo lamang kuno ang gamay nga picture daw illustration bala sang tao nga na bata sa nga buta tapos ginpahikap siya sang elepante siguro no na batian ta na batian nga mga ilustrasyon oo nga kung ano lang ang nahikapan niya amo nang iya interpretation amo lang gid ang interpretation niya kung ano ang elepante so para sa aton, kung ano lang man ang na-experiensyahan ta, amo lang man kadalom ang maintindihan ta, may tungod sa suffering, pain, no, sa sininga kalibutan. Pero behind that scene, may ara pagidako nga picture. Sa theology, gitawag nato ni meta-narrative, mas dako pa nga istorya sa likod, sina nga istorya. Kag amo na, ang gaina ginahambal ko, isa ina nga, hindi naton mabalaan, makita subong. Pero, one day, no, ipadayagin ina sang Dios. Amo na nga sa aton doktrina, Dok, may ara kita ginatawag nga millennial judgment. Okay. No? Kaya, ini nagahatag sa aton paglaom nga one day, dito ablihan, makapartisipa kita sa pag-abli sa mga libro, nga sa diin ina explain sa aton sang kung ano ina nga mga big pictures no bao excited ta nga maintindihan naton ini tani tanan simpre ang aton nga buhi nga paglawom sa gyapon nga kinanglan maka hold on lang tagyapon sang sini nga mga promesa. Yes, okay, and that's correct. Bao kadamo pagid kadto kita sa Tuesday, the skeptical theist. Ang theist sa Arnold Doc Raf. Ang isa ka tao nga nagapati nga there is God. Na kagang iya lang gini paglawom para sa Ginoo. And that's what I understand. Skeptical. Sa aton pa daw kadua-dua. And that's it. Balik ko sa mo, Doc Raf. Why skeptical? Amo na yung akon nga sa hindi ko mahangpan. Skeptical. Yet theist. Kaya may ara nga skeptist nga atheist. May mga skeptics nga wala gid pati sa Ginoo. Kag may mga skeptics Christian man nga they don't trust nga matabo pa na siya. No, di gina-deny nila ang fact nga ara na siya, ginhambal na siya. Pero actually ara na ining skeptical theist is nagapati kita nga ang Dios one day magasulbad no sini tanan nga mga problema. However, skeptical in a sense nga gina-allow naton nga hindi naton maintindihan no hindi naton maintindihan ang tanan so skeptical kita sa pag-usisa sang madalom gid nga kag unfathomable nga mga rason no kay kung hindi kita maging skeptical dira nga tiguro mabuang ta sang and that's correct. Mabuang ta sang una-una kag hindi nagid kita maging malipayon nga Christian. Yes, Doc, I like your point. Oo. Bullseye ang aton nga leksyon sa sini. Yeah. Nga kung hindi kita mangin skeptical sa pagpati nga there is the reality of sin. Oo. Kag dira na naton i-focus hindi na natin makita ang gugma sang Diyos. Yes. Hindi na natin makita ang gahom sang Diyos. That's why sometimes we have to close our eyes with the problem of evil, with the problem of sin, and put everything into God's hand. Yes, Sir Arnold. Yes, Pastor, no? Kung kisa kailangan giman naton maging skeptical, kay hindi naton maintindihan, Pastor, ang plano sang Ginoo. That's why kailangan naton maging skeptical nga ipasa Dios na lang ang ipasa Dios na lang, and it requires faith, Pastor. Nga kita magaw na una nga ang Ginoo may enough nga rason no nga nagakatabo ini kag dili kita mag-expectar nga maintindihan naton kay tungod limitado lamang aton nga una. Yes, and that's correct. We have to accept
our state of being human. Nga hindi ginato niya maangpan ang pamagi sang Ginoo, hindi taman maangpan ang gugma sang Ginoo, kag hindi taman maangpang why God allow these things to happen. Kay pwede ito, Pastor, ma-eradicate si Satanas daan sa langit. Oh, and that's the point. Yeah, Pastor, do you have some more? Yeah. Although, aton man leksyon na gambal nga, in some way, hindi ginaton maubos. Pero may ara man pwede nga maga-shed light, no, sa aton nga pag-intindi. Isa sina ang gingamit ni Salmista David. Instead nga mag-focus siya sa problema, nagsulod siya sa sanktuaryo. Kag dito sa sanktuaryo, nakita niya ang, gamay nga kahayag, no, or pag-intindi kung ano ginbala ang padulungan sang sala kag suffering. Kag samtang ko nagtuon man sang sanctuary doctrine, akon man doon nakita nga ang proseso hindi dali-dali ang pagtapos ang sala gali. No? Halin sa kamatayon ni Kristo sa cross, mahaba pa nga proseso nga kinanglan wisik-wisik pa ang mga dugo nga i-coveran pa. Pero ang pinakanami is ang pinakalas nga part balas ang sanctuary doctrine. Ang pinakalas bala nga one day God will eradicate, no? He will not just cover. Hindi lang kay coveran ang sala sa sanctuaryo nga dito, pero one day kwaon ang sala, i-eradicate ang sala, pati ang scapegoat nga nagrepresent kay Satan, patyon, nagsimbolo nga one day tapuson gid sang Dios ang sala. Kag matamis ina nga pagtulon-an nga makuha naton dra sa sanctuary. You mentioned about sanctuary. Isa man sa ako nakita nga one day ang ina nga pare nga nagsulod sa sanctuary magwa. Yes. Sa pagwa, everybody will rejoice because they had been forgiven. Yes. Sa ilang aguni, sa ilang pag-antos, while ato pa sa sulod, ang saserdote, ang pare, nagapaabot, nagagunto sila, what will be the result? Kung pasaylon sila, kung hindi. And then after that, pagwa sang pare, kag iyap ka na ihaboy ng iyang ang iya insinso na ginakaptan. Simbolo nga wala na ni Juan. Everything has been done. Yes. Kaya tuloy mo na ang context no sa aton nga teksto nga the context of the context ang aton nga memory text bala nga God one day will wipe away all tears. Matabo na kung matuman ang ginahambal sa versikulo 3 sa kapitulo 21 nga God will dwell with men, will tabernacle with men. Kag amoy na ang pinaka final kag ultimate sang nga meaning sang atonement nga one day God will be one with God, with men again. Okay? Tungod kay dulaon niya na ang sala nga amo ang nagapa in between sa tao kag sa Dios. Amen. Yeah. Say mo, Sir Arnold, sa Wednesday, the free will defense. Ano ni siya ang buot silingon? Kanami ng mga punto ni skeptical theist, kag dayon the free will defense. Ano ni siya? No, ang mga aton mga salmista nagakabalaka sila nga daw nagabugana ang kalautan diri sa kalibutan apang sang nagtulok siya sa sanctuary, nakita niya didto nga ang matarong nga hukom no magadala sang katarungan no katarungan para sa mga tawo nga nakasala. Yeah. Doc Rab, before na ako natin, may punto ko din. May isa. Okay. Ini ko na gintagaan kita freedom of choice. Yes. Na ang nagabot ang ining kalautan tungod sa aton pag-abusar sa freedom of choice. Pero on the other hand, nga wala ni ginkuha man sa Ginoo. Tapos ito, masiling siya, kinabusar yung freedom of choice. Kuhaon ko na para hindi nakamuka sila liwat. But on the other side, it is through the freedom of choice that we will enjoy our relationship with God. Yes, Doc. Yeah.
amo na ang puntos ang leksyon, no? Nga it is through the freedom of choice nga ang tao pwede makasala, kag it is through freedom of choice nga ang tao pwede man ma-reconcile back, no, sa Ginoo. Kag amo na nga hindi pwede idulaon ang freedom of choice kay so it is just pero may ara nga ano dra gamay pastor kay damo ba nga mga tao nga nagapati man nga well pinagi sa akong freedom pwede ko mabiyaan totally ang sala nga something like that ba nga tungod kay may freedom of choice kuya wala na labot ang Ginoo yang pwede nga ako lang gid ang magbalik, no? In which I just want to remind everyone nga ang aton doktrina nagambal nga ining freedom of choice nga nabilin sa aton nga ari sa aton subong this is corrupted, no? Corrupted freedom of choice tungod sa sala, corrupted nga freedom of choice nga it needs the grace of Jesus Christ, no? Para makapili kita, no? Kay it is through faith lang gihapon nga aton ma-exercise ang atong freedom of choice. Kag ang faith is a gift from God. Therefore, sa pagpili, hindi lang gihapon halin ini sa aton, pero ini grasya lang gihapon sang Dios para sa aton. It is through the freedom of choice, of free will, nga nakasala kita. Yes. Pero it is through the freedom of choice sa atong free will nga makabalik. Pero ang punto mo kanami nga nga freedom naton nga free will is now corrupted. Hindi gid siya masaligan naton. That's why we need God in order for us to enjoy that kind of freedom. Yes, Sir Arnold. Yes, ang free will defense, Pastor, no, it's abyo, no, nga ang kalautan resulta sang sala nga paggamit sang freedom of choice. Kung kisano kung ginatagan kita sang freedom of choice or kahilwayan sa pagpili, kung isa maka-decide kita sang hindi insakto kay tungod tama kalimitado kag corrupted ang aton nga panguna-una. Kung hindi tungod sa grasya sang Ginoo, ang tanan halos naton nga mga desisyon sa kabuhi hindi gid maayo ang iya nga kahimtangan, Pastor. Resulta. And then pinagay man sa freedom kita makabalik. Yes, why nakikita time is just 2 minutes left. Love and evil. Ano di, Pastor? At least in a nutshell. Ano di ang punto sinidi? Oh, okay. So, amo to konektado lang ni siya diri sang Wednesday. Yes, ang tao gitagaan sang freedom of choice. Kung kuan, pwede tani kuaon sang Dios. Yes. Untaton niya ang freedom of choice. Ang problema naman, kung wala naman sang freedom of choice, ang tao hindi naman makabalik sa iya paghigugma balik sa iya. Because ang Biblia nagambal nga ang Diyos gugma. Kay ang Diyos gugma, ma-express niya lang ina nga gugma, pinaagi naman sa freedom of choice ang tao. Therefore, ang gugma kag ang freedom of choice kinahanglan inseparable, no, hindi pwede bulagon. Kay amo ina ang element nga sa diin ang tao makapadayon sa pag-exist in the midst of pain and suffering, padayon niya nga ma-appreciate ang gugma sang Dios sa iya. That's correct. Pinaagi sa freedom nga ginatag sa Ginoo sa aton, maka-express ka, love will come out. The real love. Hindi, kay ang gugma hindi mo mapersam. Hindi pwede persahan. Hindi na nagugma. Palangga ako. Kung persahon mo siya nga against His will, hindi na naigugma yan. And that's correct. Yes, Sir Arnold. Yes, Pastor, no. Kung siguro kung ginkuha sang Ginoo ang kahilwayan sa pagpili, hindi mabalaan sang Ginoo kung kita kung kita magsunod sa Ginoo. Kung kita ayhan pilion taman ang Ginoo. Yes. So sakto ang topic, no, kag ang ginsaysay ni Pastor Carado nga ang freedom of choice nagatudlo sa aton pabalik sa Ginoo, Pastor. And that's the reason why God has still allowed evil to exist. Kay kung i-eradicate ang evil,
hindi na siya gugma. It is only through love that one day evil will be eradicated. Wala na gid kita panahon mga kauturan. Ako na lang pangayawan si Sir Arnold sa iyang last statement and eventually si Doc Rafi. Yes, no. Ang realidad sang kabuhi bilang tumuluo ni Kristo, no, damo gid nga mga kangit-ngitan, problema, apang ang Ginoo nagpromisa suno sa aton nga teksto, no, nga sa dili madugay ang kamot mismo sang Ginoo magapahid sa aton nga mata, no, kag wala na sang paghibi o kon kamatayon man. Amen. And that's correct. Doc Raf. Ang sala sumala sa introduction misteryoso kag hindi naton kaya intindihon ini kung ano ang mga rason kag ano ang mga big pictures behind it, hindi naton kaya. That is why kagaya sa introduction ako naghambal nga sa likod sang misteryoso nga pag-existar sang sala may ara man nga misteryoso nga pag-existar sang gugma sang Dios. Amen. Kag bilang mga katawhan sang Dios, no, sining ulahing mga adlaw, siguro mas fokusan naton ang paglantaw sinang misteryoso nga gugma sang Dios kung paano naton na maangkon kag makinabuhi kaysa fokusan naton pangitaan nga kag anong rason sa tanan ng mga problema, no, sa aton kinabuhi. So hindi kita mag-focus sa problema, mag-focus kita kung paano naton maangkon ang gugma kag grasya sang Dios. Yes, and that's correct. Sa akon mga kauturan pamilin-bilin, akon kamudalon sa Salmos 23. 23. The Lord is my shepherd. Amen. Salig lang kita sa Ginoo, and everything will go well. And one day, in conclusion, I will dwell in the house of the Lord forever. Amen. God is in control of everything. Don't distrust Him because He is a God of love. He is a God of justice. That sa sining mga inadlaw, one day, wala na ini kag magapangalipay kita upod sa Ginoo. Sa hindi pa si Doc Rafi magapangamoy o mga kauturan, akon sa liwat pasalamatan ini aton nga mga sponsors, Mark and Merel Mendoza, Manong Carding Mendoza, Manang Helen Barbasa, Pastor Phil and Marlene Peregrino. Yes, and then Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana, John Luciano, and Goldie Joligi Jr., Dr. Erwin and Dr. Rhoda Hardinico, Elder Herbert and Evelyn Tamone, Dr. Norven and Norma Hivieso, Ido and Fim Medon Van Dest, Sir Alex Federo and Ma'am Gina Federo Ilumer, Jimmy Trino and Anely Trino Perdido, Ma'am Ladel Labalan Gascon, Ma'am Marlubel Heruta Lorin, Sister Antipas Piedad, kabay pang Diyos, magapakamayo sa inyo nga tanan. Yes, Doc Raf. Magapangamuya kita. Amay nga balaan, langit nun, kag gamhanan nga Dios nga amo ang naghatag sa amon sang kabuhi. Sa amon leksyon, although hindi namon makita ang tanan nga mga kabangdanan sang amon mga pag-antos sining nga kalibutan. Pero ikaw amay nagapasalig kag nagahatag sa amon sang paglaom sa likod sini. Nga one day imong sulbon ang problema sang sala. Amay amon ini ginatugyan sa imo upod sang amon paglaom. Nga one day kami tanan nga nagaalagad sa imo. Kami makapauli na kag makaabot na sinang puloy-anan nga imong gisaad para sa amon. Salamat sa among pagtuon subong sa ngalan ni Hesus. Amen.